Bilog ni kag pilak bilog franchise ang bitbit iya sang taga-undok sang bakod kag Kinetco. We have Ma'am Lilian Simbrano, ang presidente sang Kinetco. Ma'am Lilian, kumusta kamo? Nakadungka na kamo da? Good morning, sir. Actually, wala kami kadungko. Alas 10 pa man lang amon appointment kay Director Osmeña. Pero may ara na siya green light o kung I mean nagkaistorya na kamo initially kung nanong matabo to karon ma'am. Actually, wala po, sir. Um, Mm, pero papatsakan ko may na siya kung may resolusyon na ang sibay sa Bacolod. okay. So, kung mo nga may resolution na, ang inyo gid gina-expect kapag abot sa LTFRB, why na question? Ikuano na dayon nila, i-attendihon na dayon sa LTFRB. Matutunan na natin, sir, kaya actually, palot man lang niya yung memorandum circular 053. Ngati sa may mga LTTRP, makabigyan sa LGU. So karon kay may saganiang pang solusyon ng taon ta kung ano ang mga response ni Director Osmeña. Kasi Mhm. ara sa guidelines kung sa may mga LTTRP, i-ensure no, ang nakaagi sa LGU. Okay. Aha. Pero may ara na kamo na ibaluan sa bilog nga Pilipinas nga narinyo gid man ang ila prangkisa, ma'am? Yes sir, ang sa mga outside Bacolod, ang mga walang LTTRP, ang may mga low number of authorized units, may 2,500 ka mga ruta. Ang Mhm. yun, sir. Ano na sila nga grupo ang silang mo ginatagan do renewal? Actually, sir, ang sa Talisay, Bacolod, naka-renew na mga malls, kaya naka-renew na. Oh, so sa inyo lang ya ang sa Kinetco, why ka mo member pa nga nakaparinyo? Wala pa, ang may LTTRP Bacolod kay Iloilo, wala pa sang renewal. So, kung sundan mo ang guidelines, so may mga LTTRP, mga sa LGU. So, lang natin kung, no, kung ano ang mangin presentasyon ni Osmeña. Kay ti, kung ano din man sini, si Vice Mayor Elfade, acting mayor, so, ano namon nga ti posible, basta nang tawag man si Vice Mayor sini. Hmm. So ga-expect ka mo nga pag abot to karon, basi pa man lang no less than the acting mayor sa Bacolod, amo manawag kay Director Osmeña. Kasi ako yung nag-istorya kami ni Vice, siling ko, amo naman lang yung resolusyon ng nahulat. Di kung ano din man ang mga resulta, itry namon nga manawagin kami sa Mhm. acting mayor sa siyudad sa Bacolod. Kung ano din man ang kalalabasan sa pilingan negosasyon karon. Pero ma'am, pila ka mo kabilog so far? Kag pila ka prangkisa ang bitbit nyo subong? Actually, sa representative lang niya nga ito, mga ari kami di mga wala may kalabot 50. Pero ang amon man lang niya nga representative lang niya ang mga kadto dito nga mga hatag lang mo support. Kaya ti may appointment naman kita kung wala mataplano magprotesta. Mhm. So lang natin ang operator dala yung mga bitbit man di sila nga mga papilis. Okay. Amon dire nga kung go na, hindi naman lang yung process diretso. Mhm, mhm. So ang inyo malang diri nga hopefully ma-consider ang inyo nga ginapangayo. Yes, sir. Pwede ito daon sa tingani, i-review namon ang mga modernized, no? Sana Mhm. lain nga ruta. Dutay pag siya katama kung isipon mo sa mga in awards ng PDRP nga wala man tabi public. Hmm. Sa inyo lang abi do mo na no, pero kung halimbawa ma'am hindi gid ka mo ma-renew karon kag hindi ka mo pag-atendiyon sa LTFRB, what is the next move ngay mo onyo? Ate, sorry sir, inisubong nga namon nga ginhibo sa lokal. Mhm. Part na ni siya sa aton activity, may sinit hearing pa man nga palaboton, no? Mhm. So, isa na nga maghahulog ka. Pero hopefully, no, nga trataron kita ni Director Osmeña, kay tinatawag kita sa ligad, may go signal na manggidya sa outside Bacolod. Amo lang Mhm. yung Bacolod, actually, may LGU resolution na ang taon ta kung may miret, kag irespeto ko nila ang LGU. Mhm. Mhm. Kay ti amo nang ginapagigaway no gani nga ti may kinamatarong ang lokal nga kwan mo. May Yes, sir. ang lokal nga panguluhan o kun LGU. Yes, sir. Sila mismo nakakadaw sa matuod nga sitwasyon sa ilang Mhm. syudad, sa ilang mga ruta. So, ako, para sa akon, bugat ni tama ang resolusyon
nga gindala namon kag suportado man sa siyudad sa Bacolod ang resolution 1096. Sige. Wala to na kag kabay patani nga matalupangdan kamuda. Ang mga taga Iloilo ano matabo sa inyo? Yes sir, yes sir. Ate, sige. Ma'am Lilian, upod mo subong, bakod, and undok nga rada. Yes sir, tatlo ka grupo. Ate, sige. Salamat gid sa time anyway, kag keep us posted kung ano man matabo na karon. Yes sir, thank you so much kag sa mga viewers sa Kiseres ang radyo. Amada mo, salamat sa mabuhay. Wala to tani nga magkadangat sila to, hamuning ga inulan, pero basta ya ka concern sa transport, hindi man ni hindi nato na sila mapabayaan man.